Isibo na ang orasan sa inyong Marilo, Action Radio Philippines Standard Time, alas 4:45. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki katag parabati sa tabok sa kadagatan, Isla sa Panay, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kuto, Malabutan, sa ato sini broadcast, liwat ka mo namon nga gina-abi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 22. Biyernes na mga pagpangalagan sa inyo siringa palatuntunan sa kinanda, liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, sa liwat na mga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantanan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagan, inyo palatuntunan Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Katimbang sa sininga palatuntunan ng aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol, kaina pa, nagalambiyong sa pilagabay sa probinsya Tacloban, sa Bacolod. Liwat naton nga bantayan kag himulsuhan. Karon nga hapon ang palibot-libot sa ato probinsya, City of Smile. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Zel Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Opda magkita sa aton siring mga technical partner diri sa studio, master control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin, upod sa mga OGT sang TUP Talisay. Ari sila karon nga hapon dia naga-olo observar kung paano magpadalagan, magpalakat sang istasyon, kung paano magmonitor, paano nga kuti-kuti sang kulitihon. Dapat ang kuti hindi kuti nga basi kon marumpak, ang kuti nga sigurado. Estudyante sang TUP ti mga kuan ini, mga maalam ini mga kabataan. That's why nga nagatuon, naga-obserbar kay basi pa man lang sa ulihi. Who knows, someday basi isa sila sa mga mangin chief engineer or technician or IT sang Action Radio Bacolod. Muna sila nila nga ti ang karir pagkatapos ang eskwela sa mga pigado nga estudyante pangita obra. Kung nga kinanglan kung ginapa-eskwela kamo ni tatay kag ni nanay ninyo, pangin pusli. Ayaw gid mag randadi kag magwalda-walda. Kinanglan nga kung nagagasto si nanay kag si tatay, may buweltada. Kung sa mga estudyante ta, kung ginapatuon kamo ni nanay kag ni tatay, pangin pusli nyo gid. Kaya amo lang ina ang manggad nga mabilin sang inyo nga mga ginikanan. Transmitter sa control tower dito sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa inyo regular ng korman sa siringa palatuturan Action John Diaz. Basta gani Biyernes kag Sabado, kita diri tal-o sa iya trono. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Karon nga hapon naman ayan lakat sang panahon pero baw. Puwerte ka pa ang kakainit. Wala kagin sang hangin nga mabatsagan, even ang mga dahon sang kahoy daw hindi mo makita nga nagasaot-saot. Bot silingon pigado ang hangin. Muna kung isa ka tindo ka lang, tingala ka lang nagatulo ang balhas mo nga dabang kiling kadarag ko. Tungod sang kapaang sang panahon. Muna yung oras, dugay na 5 na pero kainit pa. Abnormal na gid man ang lakat sang panahon. Karon nga hapon may mga porsyon sa Bacolod kag probinsya nga may paggulugalom. Hindi ta mapaktan ko siya nagatulot talithi. Kung nga halong gid kita, magwa kita sa balay, maglagaw, kinahanglan kompleto. May kalo, may kaputi, may payong para layo sa trangkaso. Kay subong uso ang trangkaso. Sa trangkaso, ara gid ang
kompleto nga panakot sa COVID. Di kung ginatarang kaso, kagalingin ulo mo, ginasipon ka, ginahilanat, ginaubo, ara, gid. Ang tanan ka panakot sa COVID. Kung daw ginatulot ng kaso ka, nagapalang luya ka, pulo pa masahe, pulo pa rutay, gamay. Hindi ka manomdom, nga siling mo basi kung COVID na ni, pura palayo lang. Ano mga bulo-balita, kabantayan nyo report dugay-dugay gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang report ng mga balita gikan sa Negros Occidental sa Provincial Police Office. Dalo ni Action Eden Aboso. Ang balita naman naton gikan sa New Government Center. Dalo ni Action Art Ayopon ang EO ni Mayor Albi angot sa alert level system sang Bacolod ginapaabot nga mapagwa sa masunod ginadlaw suno sa tagpamuno sang COVID-19 response sa syudad sang Bacolod. Atong truck driver bala to sang trailer adumduman nyo kahapon sang aga aksidente to bala nga nalapakan tong tigulang sa may dalan sang Halandon, Barangay Size. Atong napatay bala nga tigulang ang nalapakan sang trailer truck. Na-release na kaina sang aga ang driver after sang 18 hours sa custodial facility sa police station number 2. Istorya naton kay na si Police Corporal Enrex Branil Tan, ang investigador sa police station number 2. Wala niya gin-release ang salakyan, ara pa ang ginatawag nga driver's license ang driver. Pero kay na naka-initial talk na, nakistorya na kay ng pamilya sang napatay and ang tag-iya sang trailer truck willing gid magbulig sa pamilya hasta nga mapalubong atong napatay nga biktima. Hindi man to sala actually sang driver mo. Tamang kung kaysa mapulong ang natawag nga aksidente. Nagliko man lang siya galing kay nga lugar daw kasikip bla. Ti na kuha na sagain na hapit ang tigulang. Waya madiparahan, sus, igo yung madiparahan, aras dalom sang ruida kasalakyan niya. Yantes tani nga buliga niya, medyo nagpahuway na lang siya sa palungkuan niya, sa magaling halin, kati abot siya man nga kastiguhon sa mga bystanders mo. Inulat niya na ng pulis pag-abot, amo gali pagpanaog sa salakyan niya, which is good. Hindi man tuhungod sa driver mo. Sapat gani kung haros para likawan ta aksidente na pang tao nga makitaan mo nga nablang malapakan mo na gid sige-sigihon mo pa ti atoya aksidente gid to purely according sa investigador na si Police Corporal Tan sang station number 2. Ay man kay ang willingness bala sang tag-iya ka trailer truck nagpariser man sa pamilya sinya sige lang ano mo na kay aksidente nya mabulig tada sa masarangan ta hasta nga mapalubong ang biktima, which is good. Unang mayo nga mga attitude sang tawo bla kaway na isang damo pagkuskus balungos sila man nabi gusto tag-iya nga ma-disgrasya sa rakyan niya why gid same tong driver sila man nabi gusto nga patay tong tao kung halos pa lang nga nakita ayon to likawan niya to kaling kita mo na siling ko ang aksidente sa dalanon hindi ta mapulong mas maayo ko nagahalong kung matabo hindi ka matamaan. Anong mga bulo-balita sa nasyonal? Ang kadamuon sang bag-ong registered voters naglapaw na sa target, which is good. Marasmasan mangguro sang mga new voters sa mga transfere nga kinanglano ng Manila na magbotar sa siling ginapaabot nga barangay election sa Disyembre. Pero why pa na sigurado ha kung ang eleksyon sa barangay sa Disyembre madayon kay may mga report nga ti ang Kamara kag ang Senado daw majority sa ila daw hindi pabor nga madayon ang barangay eleksyon sa bulan sa Disyembre kay makasave ang gobyerno almost 8 billion pesos. Pero wala pa na sa konfirmasyon ay wala pa na madiskusyonan
sa Senate kag sa Kongreso. Siguro after sang sona ni Presidente Bongbong Marcos, dara ta na kag ibaluan sa masunod nga mga sinimana. Sa piyakabahin PNP, wala sa nabaton nga pamahog ante sa sona ni Presidente Marcos. Ang bayan naman, on the other hand, nagapilar ango sa gin-deny nga rally permit sa unang sona ni Presidente Bongbong Marcos. Agri Group, kumpiyansa nga mapatuman ang Masagana 150 program kung may suporta para sa mga mangunguma. Dumako sa una ng Masagana. Sa una ni Masagana 99. Subong niya, Masagana 150. Nugasaka ang numero. Masagana 99 sa una pa, way back 80s or 90s. Masagana 99. Subong niya, Masagana 150. Gasolina, kag krudo nga nagasaka ang numero ba? Speaking of crudo kagasolina, we heard nga daw next week, by Tuesday next week, dason nga Martes, daw manubo pagid ko no. Mayo Pila? 2 pesos hasta 4 pesos. Awat pa na, kabuhin-buhin sa kada litro sang crudo kagasolina, pati ang kerosene. Ay subong do kadamo gisa nga panghakroy. Pila na ka dagdag bawas sa bilis ang gasolina kag krudo. Sulit man pro. Kung mapabunubuan pagid di next week, duson nga Martes, mas Mayo pagid. Kasi mo kadamo pagani sa mga jeep to sa Manila ho, nga way ka biyahe. Kaya sa gihapon daw hindi pa nila hindi pa sila ka-move on sang sadto asod-asod kag dalagko nga sinakaay. Apisar sini nga nagbawi man sa sini nga mga sinimana ang pagnubo sang krudo kag gasolina. Amo sa mga polo petition sa LTFRB nga mapasaka plitihan. Mapasaka ka piniti nga nagamat-namat na magani nubo ho. Sa Manila, ito yung ilagay na demand to sa mga grupo, sa mga transport sector, ang biyahe sa ilang mga ruta, bla, nga dugang-dugangan, kaya doon naglipot ko, no? Nalanta man nila ang pagdagsa sa mga estudyante sa masunod nga mga binulan by September o November, ang face-to-face classes. Hopefully, ining Masagana 150 nga programa kung may suporta para sa mangunguma, kumpiyansa sila nga matuman gid niya. Ayaw man ikay bisan paano mabuligan ta mga maggagmayta nga mga mangunguma. Ang mga tanom sang humay bala. Mo ganin dapat nga buligan sila kay ang bugas subong daw hindi may tsindihan daw nagapalumba man sa sinakaay ka krudo ka gasolina ang bugas subong ba galupok man ang kilo. Importante sa tao bugas ang sudan madiskartihan na ya ang bugas siya mo nang pinaka-importante sa tao. Kung may bugas ka lang kompleto sa balay mo, may asing ka lang mantika kag patis, ayos na. Mapisan ka, may mga uluutan-utan ka na sa ogsaran mo, baka lulawaswa ka na. Oh. No need nga magbakal ka pa sa tindahan. Sa ogsaran sa balay mo, may tanom ka da nga lugbati, may tanom ka da nga balunggay, may tanom ka da nga talong ukon okra. Bisan asin lang kaginamos, subak mo, ayos na. Kung may kulo kwarta, may tener ka chicken kag beef. Muna nga sa mga utod naton, ang pinaka-importante kaya bugas. Muna siling ko, libaton ko, ang sudaan niya madiskartihan lang na iya, kung pisan lang ta. Nara kag-stars bye-bye. May bugas ka lang kompleto. Sa bye-bye, hindi ka man magutuman. Bisa sulusudaan lang.
ulo panilti kada si Sisa nagapilit sa batoda. Ini pangwa kada dawat buha-buha, ano pa tampuka. Oh, ano pa? Share sa kwan sa baybay kung pisan ka lang ay sus. Tsambahan mo ko sa tanawa tong tahong to sa San Enrique. Tinulada nga tahong to nagdungka, nagdagya tong tahong sa San Enrique. Hindi mo na mapulong kung saya. Idra sa Valladolid, tahong kag diwal man nadang naga panguna nga produkto. Oh. Muna, basta sa baybay kaya waay gutom siling nila. Basta pisan ka lang. Bulo baruto kada, pulo pamunit kada ti. Kachamba ka ulo asuos na kag nipa da ko di. May sudanon ka? Action Radio Philippines Standard Time alas 5:01 na. Tara nga ito sa ring patrol to. Ito sa ring crosswind patrol. Kamustahon tanay ang sitwasyon sa trapiko dire sa masyudad sang Bacolod. Redaksyon na Zel Minardo. Kamusta ang trapiko Action Zel? May mga daranon pa sa Bacolod gamon ni oras medyo gutok-gutok pa. Baloon ta na sa report ni Action na Zel Minardo. Sa iya padayon nga paglibot-libot diri sa Takban wasang Bacolod. Kabay pa nga magpabili nga matawhay ang Bacolod ha. Daw pila na kaadlaw nga nangin matawhay ang Bacolod. Pagkatapusan ito nga shooting incident sa area sa station number 4. Medyo blanco pa ito aton kapolisan. Ari sa Action Cell Minardo, report live sa Patrol 2. Action Cell, may hapon. Cell? Oy, dala na Okay, go ahead. Action Eric, at subong hapon ang ari kita sa may Herbias sa may Purok Herbias, Andrea Action Eric, 3. Ano da? 3, Purok Kabakawan, may bypass operation ang kapulisan, no? Police Station 4, Police Station 4. Pero ginulat-ulat sa ang official Action Eric, no? Wala pa naka-asugod gid subong ang hapon. Why pa masuguran dang kwan ang searching ang kwanta investigasyon why pa? Wala pa Action Eric kaya ginulat-ulat pa sini ang ang mga official sa barangay. Sa barangay, oo. Witness. Witness, yes. Oo, pero wala pa. Why pa gid? Oo, wala pa. Di na kaladto mga barangay official sa nga barangay Sakop? Herbias. Barangay Villamonte. Di na kaladto mga kagawad sa Villamonte may pakalabot da. Papanginangin pa sila guro. Ito kaginot gid no? Siya paano ko? Ito ko datig lang man. Matik na yati. Arada si kagawad Peter may noble dasing na mag-responder ya. Oo, datig na pagtawag mo lara dayo now. Oo. Diba siya going? Siya na traffic lang guro. O gani. Ano gina basta gutok ti siyempre madelay ka eh. Oo, para subong Action Eric, no? Rush hour. O kanati ang iba na subong palauli sila nga panimalay, no? Alas 5 na daan na subong sa hapon. Medyo magutok-gutok ang trapiko, no? Kana congested ang lakat sa trapiko subong is heavy, no? So mga bakit heavy, do kadamo gid sa salakyan ang ara subong sa dalanon, especially sa may dalan Lacson o Burgos, sa may circumferential ayon aga driman sa may Villamonte nga area Action Eric. So subong hapon ang aton nga panahon medyo magalum-galumon ang aton nga kalangitan, pero kaluyan do hindi magidamon ni kapaang pero sa nga kagapon, mga wala man nagatupa ang ulan niya subong hapon ng Action Eric, kagang sa bahin na siniya sa nga presyo sa nga gatong, no? Nagapabili naman sa gihapon ang sini ang presyo wala man sa nga pag-agiho. Kaga dara sa may ang mga nagapaninlo sini bala sige man ang ilang pagpaninlo sini kaga kagina Action Eric na ini ang sa bahin na sini bala sa mga nagapang check sang karne sa mga market. Action Eric kagina may na-confiscate naman nga 39 a kilo sinisa nga hot meat dara sa may barangay 34. Na-recover sa mga taga-task force Butagoy? Oo, Butagoy. Nalipat sa mga task force. Pila ka kilo? 39. About 39 kilos? Oo, kay wala
nag-agis ni sa slaughter. So, ginlubong naman. Pero kung wala illegal. nag-agis slaughter, kundi siyempre illegal. Nati mga preskap man naguro nga karne na kabaka kung baboy. Baboy, Action Eric. Ginlubong nila. Ginaamo na Action Eric kay kung ano nila, kung ma-recover, kung ma-confiscate ini ang mga illegal o kung ang hot meat ni Action Eric, na ginalubong na nila dahil dami Ti kung preska mo lang ang karne ka baboy o kung baka nga ma-confiscar nila da. Pwede mo na gurumatag sa mga presyo. Tayo, wat makakaos la baboy. Oo, banana, nga preska, pero ginalubong din nila. Nga, kanugon man nga ilubong mo na ma... Salihis to bala? Oo, salihis pa ginalubong man to. Makaon pa na sa tao, makabulik pa na sa mga presyo. Tari na pinakita na sa presyo sa Andumanan, hindi sa may district jail, sa may Takuling, oh. Bisan paano, bisan paano ang mga presyo, kaon ng baka, karne ka baka, hindi karne ka baboy. Gani, kay mabalaan man nga preska pa karne. So, mabalaan sa mga preso eh. Mabalaan mo man ang karne nga medyo may diferensya, kag medyo masinato ba lubok na sa itsura pa lang nga daan, mabalaan mo na. Pero kung preska nga nagadugo-dugo, pati kanugon ba, no? Oo, tayo makitaan saman to kagina, sila litrato sang task force Butagoy, nga dugo-dugo pa to, pula-pula pa. Kaya ka-interview ka sa taga task force Butagoy, why? Ginahibalo ko pa aksiyoneri kung sino ginailang head. Ang pinaka-head plan nila, basta makilala mo sa uli kami interview, pamangkuton mo, gisali mo, certain na mga ma-recover nyo lang mga karne sang baboy, karne sang baka. Nga kung preska, malantay, why not? Tabi nga hindi na pag-i-donate, ihatag sa mga priso na sa Handumanan, dito sa jail, district jail. Correct yun, aksiyoneri, kaya ini gina-confiscate naman nila kung hindi mag-aagi, wala man dira na botang double dead ang karne. No, kung napatay na nga daan kaya ginihaw sini. So preska pa ni kagina sa akong nga pagatanaw sini, no? Kagati may ginabubo sila ba aksyonerik mo, hindi lang ko sure kung ano na ang ginabubo nila nga itom sa karne. Base ang nakita ko na daw. Asayte? Asayte, oo. Oo, asayte, kay para hindi na mapuslan eh. Tani asayte, tani antis ka asayte, bubo lang, tani, kuha na lang tani, mantika, patis kang langgaw, kuning guwas na dubo. No? Ay, kalain. Utod man, ti, kung na, halimbawa, kung daw ka man, ti, lutoon, nabi na tananay, mo na nila nga, lutoon, nabi na nila, kag ipakaon sa priso, kundi pasalamat pang priso. Ang sakto, gina. No? Basi malabot mo ang kuha na. Basi malabot mo mga taga-taspos Butagoy sa ulihib. Ipamangkot mo gina sila. Sir, why not? Abi nga, antes na ilubong, abi. Ihatag na lang abi sa kuhan. Ihatag na lang abi sa mga priso, ipakaon ta, no? Gani, kaya damo ka kinanglanon sa mga sang pagkaon. Tiyan mo preso mong ang priso sa mong ruta, nagsama lang kaon baboy, laban na kaon lada, uga, kundi uga ko rin malhan. Isda, oo. Maya kung isda eh. Maya kung isda eh. Laban nilang sudanda. Kuan, utan. Oo, kay sa BGMP, sa Takuling nga aksiyonere, kaya bakal niya ang BGMP sang, sang isda ba lang nga banyera? Banyera, isda? Sa banyera, oo. Kagamo na yung ginapasudaan sa preso. Hasta mo na sa isda, pero kung baboy, baboy, karne, ito nagsama na kaon, priso da? Mamba na lang durang priso, hindi na ako di magwa. Ito man, i-suggest abi na action Zelby, kung maka-interview ka sa taga-pamuno sa task force Butagoy, bla? Yes, aksiyonere, kaya as long as hindi baho, hindi patay na nga daan ang ilan, siniya nga ginano, mapuslan pa ito sa mga kauturan natin aksiyonere. Kung mapuslan man lang sa duta, kag sang ulod da, lago da, ipang-impuslan na lang sa mga priso, total preska man ha? Oo, preska man aksiyonere. Kaya kay Miara, kung kakisado, ginamarkahan naman sa mga nagaihaw mismo, no, kaya ang iba niya sila lang nagaihaw, wala gaagi sa slaughterhouse. Amo na nga ilang nga concern, that's why gina confiscate, no? Ang illegal ang mada-actionere, kaya wala gagi sa slaughterhouse. Pero iniya ang kondisyon niya, o kanang kalidad isang baboy, okay, pag-actionere kung nga tanawon mo, no? Kaya ano man akong kalain, na kaya ang bako, kagang itsura. So, kung hindi mo na mapuslan, tayo mo na guro pag-lubong. Pero kaya ara pa sa market, insakto kung okay, pag ang qualities ni sa nga baboy. So,
ating waan tan action Eric nga malabot ini ang head o ko nga any member sini sa nga task force Batagoy kay at least no ining suggestion maayo gin action Eric kaya para mapuslan man sa mga kauturan sa kanugon dako pa nga grasya. Lagyan na subong ang kilo sa ano baboy tagpila na nga daan sobra 200. gadangat na 280 nagpila na ga 200. Butang ko 250 na lang abi Duga 280 na sa iban. Makatilaw ng priso kadubo ka baboy ba kuti lipay sila. Mayo man to sa mga bukid-bukid gani kay sila lang nag-ihaw-ihaw sa suba. Gani man ti pero ini kita taman nga priska ti once ni lang ti kanugon lang ti makaon pa sang tao ilubong mo lang. Oo, yes. Kung, so, tinguan. Okay, kung ti ebidensya, ti araman may mga picture mo na sila, hindi ba? Oo, may arak si Eric. Ang mga ebidensya nga pagi sa picture, pwede mo na napapresenta sa korte. But ang physical ay kalimbawa, ang karne isang baboy, kung isang baka, lutoon nila ka, tax priso. Bisa nila, tax priso, lutoon sa priso, hindi ba? Yes, correct action Eric. Kaya at least mapuslan sa kadamaan sini. No, ang gina-confiscate nila action Eric na hindi bala mabaliwala. So kahit tiga-effort man ni sila mag-inspect dira sa mga market. So kung ang ma-confiscate nila, i-donate na lang dito sa nagakinahanglan man action Eric. Yes, so sige lang base kung malabot mo ka makilala mong head sa task force Butagoy, ipamangkot mo gina number 1 siya sir kung antes sabi ilubong tabi panagtak na nabi sa mga priso bi. Correct action Eric. So i-suggest na. Courtesy of from action Eric Magbanwa. Kag kung maka si Jeremy Tomaro Lisades kini ti nyawad way tada likot ko mga tag sa aton kadi tagaan taman kada. Seriya sako nya nyawad ihatag na sakon si ni Toto Jeremy Tomaro Lisades Ini nga tao ni makaon baboy ni. Kita mo ang itsura kag lawas ito may pagkababoy-baboy man. Grabe. Nan. Kaya mo na nga kanugon na. Action Eric tingwaan nga malabot sini ang task force o Batagoy action Eric. So action Eric ti asa subong wala pag diri ang haton nga Way pa da barangay official da, way pa da barangay kagawad. Wala pa balagi, napaman doon sila ginakontak. Basi mabtan na karon na alas 8 ang pulis na sa station kwan? Station number 4 da. Why da si kwan? Why da si Major Richie Goe? Wala subong action Eric na ang operatives diri subong ang nag-operate sini sang bypass operation. Why pa da si kwan? Why pa da si Sir Goe? Why pa da? Wala pa siya action Eric. Basi maka-interview ko bisang kadali na bisan yung ulo initial lang anay dahil bisan hindi pa kompleto. Wala di siya be. Kaya ang suspect ari sa may sulod hindi pa man naton kay wala pa sila kasugod sa ni Presking. Why pa sila kage mga pila ka bilog dakpan nila damo man kun isa lang. Tarawon ka action Eric. Makota tama wa debi. Pila ka bilog dakpan ta. Makita mo na kuno nakapusas. Nakapusas na action Eric isa. Isa lang. Isa sini ang suspect. Laki ba? Lalaki. Ti ano may way ka pa sa nakita nga may ginapadpan na sa lamisa, recovery initial. Wala pa. Ano pa lang ila sini nga tarpaulin ang ginabutangan sa nga evidence kag sa nga drug and non-drug evidence in action Eric pero wala pa nakasugod sa nga Presking sini kay wala pa man diri ang official. Sini ulat-ulat pa kagina na contact naman nila kagina pa. Ako ganin na traffic buro basi man. Basi traffic sila ano man. Nila man. Basi nadlok sila mga witness, di man? Hindi man buro hindi na willow witness. witness. Obligado na sila kay sila mo official. Natural ila na ya obra. Ato na ya obra. Amo na ya obra. Diya ka na utod si Kwan, si Axon Zel Minardo. Obra na naton nga mga barangay official na, no? Nga i-Kwan, i-assist ang pulis naton pagi sa pagserbi bilang witness, no? Axon Zel, please come back. Amo na kani ang balt action Eric. Sino tang team leader? Sino tang team leader sang Station 4?
ang ila, hindi ko bala pamilya sila nga team leader, diri Action Eric. Oo. Kaya tapos sila sa may sagwa, sini nag-checkyer sa nga security, niyari diri, subong nga nagabantay lang di isa, sa may sulod, sunisa, hindi pa man kita dira makano, kaya ang siya ginang ginahulat din Action Eric. So Gani? sila na didugay ito nga, tabi sa oras, so, Ay, tuod? dapat to sila ginatawgan, wala pagyapon. Tayo ginapanawagan Din- ng official sa din nga da- barangay Villamonte. Ang mga official sa Bayamonte, din ka mo, may bypass diyo. Gani. Sa may kanina Herbias pa talaga 2 yung na. 3. Herbias Herbias 3. 3. O, sa may puro kabakawan, ayun, Action Eric. Ang imo na nga video live na, di na dang suspect ba na sa amo nang Ari sa sulod. ay nang pangurumbot na sa ngabol, oh. Nangyari din sa may sulod, Action Eric. Abi ko nagkaparumbot Ari, talaga. habol. Wala, ari sa sulod, o. Sulod sa uya-uya siguro. Oo. Wala mo, bala sang kagawad. No, pila sila kagawad, wala gid available. Pitong kagawad, Gani. Sa ara iba sa nga gali, barangay. Ara sa liga pungko sa Makaitom. pungkuan. Oo. Ang pulis na din, ha? Hindi na malagyo, basta malagyo na karon, di man? Ara may pulis sa sulod, Action Eric. Pila ka bilog pulis sulod sang iya balay. Iya gina balay Isa kung pa na. sa sulod. Iya gina balay kung karkilala na sa. Tabi gisilina, sir. Sir, pwede kami ka-istorya sa may suspect. Subong. Yan din, sir. Ari na sila ni Kagawad, Action Eric. So, dari try ta ang suspect as ni Action Eric. Sige. Ako Bisa ka dali nga lang. mapamangkot. Magkuta sa limo imo ni, imo na di recovery. Sir, No? may hapon, sir. Imo Magani ni balay? pangalan ko, sir. Melvin Abarquez. Melvin Abarquez. Melvin Abarquez. Sir, ano yung bra, sir? Tricycle driver. Tricycle driver. Ugay ka gano'n ka, sir? Gagamit ka ng drug? So, nagabalik yan? Hindi lang yung bigyan ng sakin man. Bilin lang. Sino nagbilin? Bilin. Action Eric. Sino nagbilin? Katabi? So, nagbilin, sir. Umigo ko sa naman. Ngalan? Niya, so, confidentiality, Action Eric. So, Sige. basta ang higay ko naman. So, dugay Ang pulista, ang pulista daw gagwantis na, oh. Aman ni ko nung nabakal siya, sir, ako. Yes, aman ning nabakal si Action Eric, pero wala pa subong naka-presking. So, ma-presking subong ang operative Action Eric na dito sa insan ang suspect, si Melvin Abarquez. Tricycle driver. So, isa ka tricycle driver. So, taga-diri ka gid, sir. So, balay na gid ni. Oo, balay na gid ni Action Eric. Ano na, i-rekisaho na siya. Oo, sorry. Rikisa, oo. Sa mga operatiba. Grabe yung pulis mag-rekisa. Yan o kay uti-uti, bla. Oo, gani. Oo. Kitaan si mo dala nga live video, galantaw mo kung ganit diyo. Pati bulsa ka dilargo ya, ginakuot gid no? Kung babae, ang madakpan, babae, mananggar si Action Eric. Natural, hindi na pwede. Yung, ang lalaki nga pulis, mo yung mag-frisking sa babae, hindi na pwede. Oo. Tiara na, gina-frisking sa. Gina-kuwan sa, gina-rekisa. Ano to, kwarta? Hindi to yung sabo? Kwarta pa lang to? Oo, kwarta. Lagi na may wallet nga na-recover drin sa may Pusitsado Action Eric. Gina- So, wari ginabukad. Gina po si Isig, gidmayo, ginabalas ka, gidmayo sang pulis ang bulsa, ano ka? Sino nga kagawad? Sino kagawad ang arada? Kagawad. Si Kagawad Elmer Libuon. Ano pangalan ko? Si, Si Sir Kagawad Richie Yulo. si Yulo, kag si Libuon. Ang 500 to nga nakuha sa bulsa sang suspect na mo ni gurong kwan ang mark money. Correct, Action Eric. Ara na. So, Ara na, diba? dumi na recovery ng sabo, sabo na. Yes, suspected sa buko. Sa bulsa na recover. Action Eric, ginabasahan siya sa iya sininga kinamatarong. Kon ang Miranda Doctrine sinikagati na recovery ang dapat kasasaya sini Action Eric no. So, para niya sa lain sila sa Lides. Ginasuspectuhan o siya busi naman katapos siya kung pila na ng iyang edad. Ang sabo na, 22, ma'am. 32. May kabataan ka, sir? Wala kang asawa? Single ka dito, sir? Ma'am. Yes, single. Wala siyang pamilya. Sino wala kabataan? Kaya wala siyang asawa. Yung sabo? Ang sabo na recover sa bulsa, hindi daw pila na kasasay. Patak siya ng rin?
Te sa bulsay giman na recover na? Yes, oo, susunod as ang wallet as kini. Sa sulod sa wallet na recover. Pero oo, ang wallet niya ara sa sulod ginasang bulsa yang abadi ang recovery. At least nakita man ni kagawad yulo kag libuon. Yes, so hindi man sila presting sila Eric kung mawala sa mga media Gani. sa mga kagawad. Gani kiti para bala maibitar tawag bala nga mag-issue naman sila nga planted. Oo, Most likely sa mo na nga mga sitwasyon ko sa ti gina-charge niya ko sa police kasi nga planted man mo. Ti ara ya kiti at least ara kada ara man ng kagawad ti at least fair bala. Ang maganda gani. So, kung kakita, alibay naman lang mo sa mga suspect kasi nga hindi sila magapo. Pero tikagapon, ito gani, isang nga daybas, isang nga police station service, ang dilata, dyan nga iyato. Gani. Magkutabi si kagawad yulo ko si libuon kung kilala nilang tao ni. Kag may record sa barangay nila. Si Kagawad Yulo. Oo. Magkutabi si kagawad yulo kung may record na sila barangay ni kung nakagay man dakop sila barangay da. Ang ari si Kagawad Alibuon. Ang Kagawad kilala mo ni ang lalaki. Totoo. Hindi ka masyado pamilaw yun. Pero alam ko nga doon sa police. Kaya rin niya siya sa drug swat ko sa barangay. Wala ko pag-check sa bad place kung meron sa mga doon. So, at least yun na lang kung engage. So, si Keron pa sa barangay man sila Action Eric, may mga drug watch list man ang barangay sini. Oo. Wala pa nila na-check kung ari ini sa watch list sa barangay. Sa sulod sang balay action cell, siya lang na isa sulod balay. Wala kabataan niya sa waya. Wala siya kung no kabataan, kagasawa, sa Action Eric. Soltero. Single. Wala ka daw upod balay. Siya lang na isa sulod balay. Wala sinanay sa tataya. Sir, wala ka di po sa inyo. Ara, ma'am, nang bali-utod ko nang huwag yung bayad naman. May tatlo ka dapat. Yes. Minablos niya ako utod ang upo dyan sa sulod balay. Eric. Ang sabo na ginbili lang siya mo nang hambalya kay na si mo. Sir, ni ang imo nga manghod, wala ya kabalo sang kabaligya ka, sir. Wala, ma'am. Tugay ka nag-aadot. Nibag wala na yung ma'am. Makuta sabi ano natulog siya ka nagbaligya sa? Anong rason? Anong rason mo siya engage ka sa ilo? Sabi mo kasi yung isa naman. Kasi amo ginagbalak sa Eric for me. Pigado? Makuta sabi ko nakagi sa dakop. May kagi ka dakop, sir? Ay, ma'am. Wala pa kagi. First time mo nga Tumbo dakop. na Sa? Tumbo. Hantog. Karay cross lang. Kaya Karay Cross. Hindi ako balak sa Eric. Hantog bla Karay Cross. Nakagi sa gali dakop si illegal gambling po sa drugs bago pa sa dakpan. Bagal ka bate. Bago lang ko nakabate. Sang ano? Sang tumbo. Tumbo. Abi mo tumbo nga may rope. Nga may rope. Sa una ba sang gamay ka sa una bla ka kuan ka. Ano nga parang sa kani? Ang may higot bla ka tumbo ka. Chinese garden, ayan. Hindi. Wala pa sa talaga. Ito lang lubid, mga ginapatiyog-tiyog, mga katumbo-tumbo ka pala. Mo na siya. Tumbo. Ano na kami yung tatlo ka pa yung sir? Oo, mo na siya hantog. Ito kasi na hantog. Tumbo, hantog, tumbo, o kon Karay Cross. Oo, hantog. Familiar ko yung hantog. Pero tumbo, kay kakabalo ka muna siya. Ay, pareho lang na sila. Oo, parehas lang na sila. Kung hindi na ba yung 5 pisoson? Magahantog ko yung sa una. Ikaw gagakuan, sa una, gagahantog ka mga sa una. Gataya ka kung ikaw gapakuan sa gate sang kwan, sang kwarta. Gataya lang, pero gamay pa katuya sa bongya, tiniburo na pwede. Basta alisantog. Basta alisantog bula ara ka sa mga mulumadjong. Oo, sabihin sila mag-accelerate sa mga nagkakaladaksan nila kung makagawa na sila. Dapat na bago na gila sila kasi ang mga kapulisan to wala ginagitulang sa kanundon sila. Gani? Kung magsigil sila engage sa illegal drugs, ang pulis napisan, mga manakot sa mga nag-engage na nagabaligya ko na ang hambagal ni kagawad ani Migo Tababi Muñoz Talisa siya skipping rope.
skipping rope. Oh, muna sa skipping rope nang lasang gagmay ka sang una bla nga tumbo ka may kwan, may lubid. Oo. Skipping rope ang tawag sa nagli. Di sir, mo lang nung una sa una, no? Illegal gambling, sir. Ah, Oo. gambling. Anong sa una, ang previous sa illegal gambling, Action Eric. Pero ano first time nga Galibel. nagbakpan. Galibel up man sa galibel up sa illegal gambling pagkadto na sa illegal drugs. Ganun. Sir, kung makagawa na sa Action Eric, no? So, dapat hindi na magaliwat ka. Oh, May kababay sang nga buhay sa sulod ng pusuan. kapoy sa presyuhan nga nakita mo na kasi do pensionado kay tulog ka lang kakaon. Humugid. Di Kaya ba? galing kay aganto, kagad tuwara ka sa sulod. Galing kati mo na sa bunga kapaang kainit to ginasugba ka man to sulod. Oo. Labi na gusto ng damo-damo, dakot nila. Abaw, kung dumudamo pag ka mo ba do lulingod Tindog na lang. lulingod ka mo sa tinapag at tulog at tindo ka. Oo, kay teko ng iba, hindi ko ma-endorse sa may Wala labot other na. masagutan sa Vicente, sa Budlay, ged ka tama. Way labot na ang kagutok isa tiga sinamo-samo baho mo daw kasi may baho lang ka, may kapayas, may bayabas. Baka pa lang busog ka na. Ay, oo. Di at least ang makagawad sa Bilamonte, si Kagawad Libuon, kag si Yulo, harap na da. Yes, so actually, Eric, inventory naman, dasig naman niya kay gamay naman ang recovery diri na nakuha diri sa may suspect Action Eric. Gamay-gamay mo na. Ang nadugang karon Action Eric, no, nga kabugaton ay siningakag ang balor isa pagbalikon na lang sa nga report sa gati subong, no? Sa aton nga observation sa bugos nga syudad na wala sa nga major incident pa nga natabo subong nga adlaw Action Eric. So, Danay ka kinautod si Action Zel Minardo, no, nautod ang yasining linya. At least, ara na si Kagawad Yulo, si Kagawad Libuon, ang atong kapulisan, ti subong nagapatigayon na sang inventory, ang atong motoridad sa recovery sang shabu sa subject sang bypass operation, Action Zel. Okay, dali kita na, no? Check taliwat ang signal ni Action Zel Minardo, no? At least, dugay tapos. Action Zel, please come back. yeah, so Action Eric, subong nag-markings na sa mga evidence diri nga nakuha. Pero na so, hibaluon lang nito nga kailangan i-declare sila nga DDD sa kasubong man ang grant, no, nga sa recover diri Action Eric. So sa aton nga mga taga-Palamatina yung hapon, kaga sa mga nagadrive sa ilang mga sarakyan, kapuli kagapakadto sa obrahan, so halong gid sa aton nga tanan. Observation report nga gikan sa patrolling ni si Action Zil Minardo, una sa balita una si Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kay Action na Zel Minardo reporting live from where the action, Purok Herbias 2 sa Barangay Miramonte. Positive ang subject sa bypass operation. May mga recovery na sa shabu sa suspect. Patigayon ang searching, ang pagrekisa sa subject sa bypass operation after nga nakaabot si Kagawad Yulo kag Kagawad Libuon sang Barangay Panukoy. Ang kompleto sa nakaroon nga detalye accounts dugang sa balik kapawlagan ni Action Zel Minardo. Nga po nila kay Evelyn Ipomuseno, monitor ko sa aton si Market Tribe, para naman si Karen Meraflor, si Bubo ka, si Bubo ka ha, Bo, musta? Why kita da? Si SK Kagawad Bubo, Australia. Gamonitor sa aton galiwa. Salamat gid Bo. Sino noy paglumutan araman? Sinong mulubatang araman no? May hapon dala kay nong mulubatang driver ni Cap Bibing gamonitor gi sa aton. Noy paglumutan da noy may hapon da simo si Morales Quilio Feli Aliza. Siya jumping rope na siya. Okay. Kung malumina may hapon, Babi Muñoz sa Talisay, si Diding Alohamiento, araman na. Kag si Ana Zinoro. Monitor man si Manjo Arnejo gani ara man ga monitor sa aton sining pagpangalagad karon nga hapon. Si Tatay Teddy ara man harihida, si Hado Toto Ayan J, si Maika Nina Kendero na Rihida Traba ang pangalan. Okay, maninoy kagay maninay Chari Salvacion da sa La Carlota ga monitor gid sila, no? Salamat gid.
Dugangan ta ang aton sining mga aksyon balita. Pagbalik sa aksyon sa ang aton sining palatutunan, aksyon report after edition. Makatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Southern Plus Gold. Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakambing ginagaman nga apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Kasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic. Diri sa ito Balagad Action Report afternoon edition, Biyernes ka presentation. Ginatamyaw talang dira, happy listening kag may napamonitor dira sa akon pamilya sa Tangob. Alvarez Store kag Mbuen Water Minerals Refilling Station sa Tangob, no? Hey! Na kay Star kag Doc Matt Mayo. Welcome home, welcome back. Bulo bakasyon diri sa Pinas. Si Star kag Doc Matt Mayo. Ngayong hapon dira sa inyo kag mayo lang nga pag monitor, no? Kay Jenny Sulgon, kay classmate ko Romel Pagsubiron, baw ga monitor gid siya kaliho. Bet may hapon dira sa imo. Kay Jocelyn Song Comedya dira sa Mambulok Barangay Jess, may hapon gid. Kay kagawad Rogelin Borlado sang Santa Rosa Barangay Binubuhan Bago City, ga monitor gid sa inyo diri nga palatuntunan. Salamat gid. Si Barkley Tribe always naga-monitor. Naka-like na siya, naka-share pa siya.
Very good. Kay Evelyn Casis da may hapon ha. Evelyn Casis kag Marilo Baron. I-check na lang mga report na gikan sa to sa nga mga patrol unit reporters. May pa si Action Eden. Okay. Si Action Art na lang alang man sa kwan. Alang man sa iya sining report kay nag-attend man da kasal. Alang signal ni kwan action kwan. Why sa signal? I-check tabi si kwan si Action Eden Abuso. Ang iya sining signal no. Ang parte bla sa palibot sa Central Market mo gigadayaw na kuan gid tinlo gid. This is good no. Kala ni sustain na nagpagpaninlo sa aton nga mga merkado dis Bacolod ha. Ti ang Central Market o isa sa mga sentro nga nakit-an gid nga na-sustain ang katinlo. Hopefully, i-sustain tani, no? Ang mga vendors ka nga baligya, dabra palihog ko, inyo basura, inyo himos, kay budlay nga kasali ka po nyo sa mga street cleaner, tanda nga ginawa man ni kapaninlo da. Pero kung kamo mismo nagatinlo sa inyo dira nga pwesto sa nga baligyaan, pagkatapos, hindi mas mayo, juta na lang ang siligan sa aton nga mga street cleaner, no? Aris Action Eden Boso, report naton gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Eden, may hapon, please come in. Action Eric, patayang isa ka lalaki matapos ginluthang sa ginaligar anom kawala pa makilala sa mga suspetsado. Nasa 15 sa inasang aga Hulyo 22, Persityo Lacanon 1, Barangay Libertad, Ciudad San Escalante. Ang biktima amos ni Hadjin sa tipong 41 anyos, kag-residente sa Sitio Sampinit, sa amuman nga barangay kag syudad. Sa inisyal nga pagpangusisa sa kapulisan na San Escalante, samtang nagakultibar sa iyak tubuhan sa nag-abot ang 6 ka mga persona, sa gintiro ang biktima igo sa nagkalain nga bahin sa lawas na mugitraan sa iya kamatayon. Nakuha sa lugar sa insidente ang isa ka basiyo sa kalibre 45 kag 3 ka basiyo sa AK-47 nga armas luthang. Sa karon, padayon pang investigasyon sa kapulisan. Balita halin sa Nokpo ang ka-action mo, ka-action una sa balita na ka-action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kinaksyon rin na po so reporting live gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang report na Action Art karon na sa firing line ni Action na Marlon Hinovea kay medyo na alang-alang siya. Maninoy sabi sa kasal mo. Ang schedule nga oras na pornada pa. Mayang hapon dira sa mga taga Himamaylan City. Inatamyag ka mo ni Greg Di Lorso. Mayang hapon dira kay Greg Di Lorso sang Barangay 4 Himamaylan City. Suki gid kag avid listener gid sang Action Radio Bacolod. Happy birthday sa kay Engineer Jojo Flores. No, Engineer Jojo Flores na-assign sa Tax Mapping Division sang Province of Negros Occidental sa Provincial Capital, no? Engineer Jojo Flores, happy birthday karong adlaw. From Tax Mapping Division personnel sang Negros Occidental Provincial Capital. Aras na sa bungro sa Gingy day. Kay Marilo Trabilla katinoy da may hapon gid kag mayroon dira nga pag-monitor ha. Pamati gid sa aton sini nga pagpangalagad kay Imbong Jo Campo da sa Barangay Maog monitor man sa aton. May hapon dira no sa mga taga Maaw. Sakay Posadas sa Cirilo, monitor ang tropa sa Litson ngayong hapon da sa amon kapitan si Jo Marie Biasca kag mga kagawad sa Barangay 36. Si Concordio Manggubat, sino ni Manggubat sa Robilio Taxio, monitor man. Melvin Piñapel da ngayong hapon gida. Sila monitor sa atong sining pangalagad. Again, suliton ko sa Central Market, hopefully matabo man ni sa Burgos North Public Market kas sa Libertad South Public Market ang katinlo bla sa palibot sang atong merkado.
sa mga vendors naton nga ginatagaan kamo oportunidad sa syudad nga magbaligya outside sa merkado, palihog lang, inyo basura, inyo himos. Hindi nyo pagsalig sa mga street cleaner ta kay muna siling ko bala nga tuod, obligasyon na nila, pero di makapoy mapamanilhig kay. But silingon kamo nga mga vendors nga nagabaligya sa palibot sa merkado, specialmente dira sa Central Market, sa downtown area kay sentro na da, inyo basura, inyo himos, hindi nyo paglaptahon, hindi nyo lang pagbayaan mga duhigko nyo. Pagkatapos, hindi nyo man paglaksamada ang kwan, ang dalan. Kaya dong halos isa kalay siyang dalan do. Halos no yala kwan, homelaran sa inyong mga baligya da. Mao na ko isa nga nagakos sila sa traffic. Kaya may mga kapulisan kita sa station number 1 led by Police Major Ramil Sarona nga bantay kag pangsaway day sa mga pasaway man nga mga vendors na tonda. Way labot sa mga pasaway man nga mga driver nga ang hindi dapat parkingan sa downtown, parkingan. Kung nagka-parking, double parking pagid. Ayo. Kamo na ko siya nga nagaginutok ang aton nga salakyan dalanon sa downtown tungod sang mga driver nga pasaway. Puwera lang sa mayo ha. Way man ta naga-generalize. May mga driver man nga mga mayo. Pero may mga driver gidya masalawayon. Importante disiplinahon ta kagulingon ta. Kaya may mga hurumaton nga nagasiling, disiplina kailangan sa pag-unlad ng bayan. Kung may kadisiplina sa kagulingon mo, paano mo pa asinsong kagulingon mo? Kaya mo naging kagulingon, di ka pa kadisiplina. Oh. Kaya sunod na gani sa traffic rules and regulation sa iba nga pungsod kung makadtuta. Nga ato naging lugar, ato naging ang Pilipinas, hindi pa tayo ka disiplina sa kagulingon ta, kapag nagusto lang ta. Kung dakpon ka traffic enforcer, dahil mga pugal, hindi ka ba napagdakpo sa traffic enforcer kung why ka nagbayolar sa traffic rules and regulation? Remember to nag-viral nga nagsabta na itong traffic enforcer ka ang driver sang di pasayro. Oh. Kaya mo na nga kung kamo nga mga driver, para hindi ka papagsitaon, nagtikita sa traffic enforcer, sundan nyo lang rules and regulation. Kung hindi gani, kung nakakomiter ka man kamusang sala sa trapiko, hindi nyo naman ang guro maayo ang mga traffic enforcer. Sir, pasensya, gid. Dason, hindi ko na pagliwaton. Kung na balang dumabato ka pa sa pulis, sa pulis, sa traffic enforcer, ado tindugan pa nga do, ikaw pa yung husto. Kaya naman ang istorya. Kung lang tao mga salati, ayaw ka pasensya, malumalang traffic enforcer, sir. Hindi na ako magliwat, Hindi ko na napagliwat to, ang ginhimo ko. Kung dito ka nami lang. Kung nabalang dumamersa ka pa, nga doon sala pa sa traffic enforcer. Maluoy tani sa mga traffic enforcer. Ulan, init, man ang ginasanakay nila ni. Kamu na siling ko, nga, intindihon ta trabaho sa enforcer. Kamu nga mga driver, disiplinahon nyo man kugulingon nyo. Hindi ka mo magpinagusto. Sa itong adalan, pundo ka mo, panawago nyo pasayro. Pasakay ka mo sa pasayro, sa itong adalan. Oh. Ang signages nga, no left turn, left turn. Oh. May arat ako sa signages nga, no parking, parkingan. Yabi. Kabalo ko naging hindi dapat parkingan, parkingan mo pa. Sa wayon ka, mangakig ka pa. Oh. Yabi din ng ustisyada. Muna nga kinanglan kita nga mga driver, disiplinahon ta ang kagulingon ta. Kung ginasaway ka mo, para na sa kayuhan nyo, muna suliton kung kundakpon ka mo ka traffic enforcer, silingon may violation ka gidi, hindi ba niya magdakop ang traffic enforcer kung why ka violation ta sa trapiko? Give and take lang bala. Kung sala mo ginman, ano ginabla magpangayo kapasinsya sa enforcer? Hindi mo na guro mga aking enforcer kung nangayo kapasinsya. Balo mo ng sir, hindi ko na nipagliwat to na pasinsya, gid. Hindi daw ka nami. Ginablang daw arang kahon mo pa ka daw, binghalon mo pa yung enforcer, ano yung istorya. Muna nga mga enforcer na ton,
nahimo na nila yung ila trabaho. Kuha ni sila personal ya. Ano sabi mga personal sila yaman. Kuha niya sila sa ilang nga bokabularyo. Galing kati kung salawayong kaya nga driver, tikitan kagid ya. Sa enforcer nga madakop si mo. Pag sa mga enforcer taman bla, hindi ka mo yung magaboy pa istorya sa mga ginatikitan nyo o nagbayular sa trapiko. Ang bala nyo lang sir, rao violation mo. Sa ano pa da yung argumento si mo, tikiti lang. Never kagid magbuhi sa mga masakit nga tinaga. Hindi ta gusto nga natabo to sa nagligad kay mga sinimana nagsatanay ang enforcer ang POJ driver matabo liwat. Hindi ka mo yan mag-level sa ilay ang mga level sa mga driver nga tig-abagol kuwera lang sa Mayo again suliton ko. Hindi ka mo yan magpanaog sa level nila. Tindugi kung ano ang ilang violation tindugi kasi na ano nga pasipala nila si Moda buyayawon ka da o ano pa da mabay ilang tikiti lang kargahin na da kung ano makitaan mga violation pero never kagid magbuhi sang masakit ka talaga nga base amo pa na ang maka-trigger or halinan sang inyo nga kinagamo. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:51 na. Dasig sang oras ta ba? Ang droga sa Bacolod da wala untat. Kung ano ang waswas kag aratsada ang kadas ang pulis na dakpanay mo man ang aratsada man nila kabligya. Baw, way gid sang kahadlok sa atong mga otoridad. Mo ning damo na nagkalatumba sa kaso sang illegal drugs probaw. May maisog pagigyapon nga nagadil bligya sa bu. Kabalo na gisa sa konsekwensya nga matabo. Dakpon kang kusa ti amo to bla rasunan ka lang pigado biser. Pigado bligya ka sa bu. Tamo ya ubra nga makakwarta ka sa legal nga pamagi di kasi illegal. Kaling kita amo na silingko may mga tao yung nga nagapakahapos. Magpangita kwarta di kabalo bla magpangabudlay kang magpabalhas. Baligya sa bu kapital isog lang mo. Kapital isog kung maka-score kag makapuslit tichambay mo nang ang iban kung nga dasik ang kwarta sa Cebu nag-level up man halin sa illegal gambling nag-level up paligya sa Cebu dasik ang kwarta sa Cebu mo kung siya bahon ka makapuslit ka gramo-gramo ako man ang ginansahon mo pro kaling kiti amulan na. Madakpan kati may galing kiti may mga tao gid nga wala ya kabiling kasi madakpan sila. Para so nila ti makagwa man tagyapon na. Muna gani iblang ati ang aton nga impression sa ila kung once madakpan sila sa illegal drugs, mapriso, pag makagwa maka-apply plea bargaining agreement, maka-apply provision, abi mo magbag-o na ay naglala pagid ngin masupog pagid nga magbaligya sa bu after nga madakpan sila sa kaso nga illegal drugs gyapon ay puwerte nga mga tao no ang sila mag-star sa prisuhan ang sila isang mainit ka magutok nga sitwasyon lablang katulog ka katindog ka sa pagkadamo-damo na sa inyo sulod prisuhan iba di nga priso sa mga custodial facilities naton di nga sa kagutok ti gina-schedule nila nga mo ni 2 ka oras sa oras ang matulog tulog lang no tapos naman tulog sa una nga batch ang ikaduha matindog naman kay ang ikaduha nga batch amo naman na matulog bulos-bulos kaya na namiyaga mo sa sitwasyon ay oo na silang bilang subong pala magbago na kamo sa pangabuhi nyo sus nanamian ka mo yung magligya sa bu magamit sa bu maway ginapulos walang kati mga tao yung ay kaya mo ginapalusot lang sa piyakadlunggan gapawala lang
Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:54. Dugang anta ang aton sining mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa aton sining importante dugang pa nga mga pahibalo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
winner for digital storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure. Gusto ko pa, Chimpo ko, alang-alang na sa ato sa nga pagpangalagad. Ang inyo palatuntunan action report after audition, liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Sa mga dalag ko nga mga balita, dugang sa lokal kag nasyonal, bantayan ang pagpangalagad sang aksyon firing line ni Aksyon Marlon Hinabaya. Magasunod man dugay ang action report. Ang balita kay Aksyon Andy Pensor Lisay, Aksyon Balita Evening Edition. Opo diri sa itong mga patrol unit reporters in action, ang nagpalagad karong hapon, Aksyon Zel Minardo, back to back sa itong pinuto Aksyon Nino Bugina, Aksyon Eden Aboso, sa ngalan ni Aksyon Art ay Hupon. Atong sa technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalang, back up diri kay IT Expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Balagay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz, ang inyo regular ang korma sa sininga palatuntunan, kita karon ha, las 9:30 todo alas 11, Action Night Patrol Program. Ako naman sa Aksyon Eric Magbarmo, nagasiling salamat gid sa inyo sa pamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo.